Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Ini nga oras ginadulong sa aton sa Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 13 na bulan sang Oktobre tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal nubo kadamuon sa napatay kadugang nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental na record kahapon. Siyudad sa Bacolod may masubra na 140,000 ang napatigayon nga COVID-19 testing. Babae nga nagpataya sa STL dakop sang kapulisan sa Banwa sang La Castillana. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginaribyo sa karon sang presidente sang Senado Vicente Soto III ang probisyon angot sa substitusyon sa Omnibus Election Code matapos ginpayag nga ini ang naabuso. Suno kay Soto, problema sa layi amo ang third option sa diin mahimo makawithdraw ang iya kandidatura ang magapapili. Patag sang senador, kinahanglan na nga dulaon ini tungod diyara dapat sa pinsar sang magapapili nga preparado sa posisyon nga gusto sudlan. Ginugyunan man ni Senador Coco Pimentel ang palayag ni Soto kagin siling nga naabuso na ang layi ilabi na kung hungod nga nagbutang sang piki nga kandidato. Kung sa bagay, husto man. Kung nagfile ka sang imo COC, dapat sigurado na nga magapapili ka. Hindi kay ginpapile ikaw sang COC, agod nga buslan ka pag-abot sang last minute nga substitution. Amo silingon daw kinkutaw-kutaw mo sini ang lahi kagin kutaw-kutaw mo man ang inyo partido. Ginhimo ka imo ya nga galamiton nga nagfile sang COC nga buslan man lang. Amo na si Bato kinahanglan kay nagfile siya sa pagka-presidente, hindi na siya magpabulos. Ang lahi nagfile siya dahil niya buhi sa tinaga niya. Kung buslan ko ni Sara, pabulos ko ya. Di daw hindi amo. Kundi daw gintaw-taw lang siya. Binutang na siya. For example, last minute mag-baylo ang pinsan ni Sara. Di ariglado na yun. Wala na kuskos malungos. Ihatag ya. Kag ma-withdraw siya sa iya kandidatura. Correct ina. Kinalan kakason ta ini ngayara sa eleksyon nga laye kay hindi maayo. Daw ang guaya, pwede kakakutaw-kutaw kandidato nga buslan malang pag-abot sang natalana nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:05 na morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ng halit sang bagyo? Kamustang syudad sa Bacolod? Kamustang pagtaas ng tubig sa pila ka mga barangay sa syudad sang Bacolod? Kamusta na
ang ginaugtas ang pumuluyo, brown out dire, brown out dito. Explicar dire, explicar dito ang siniko. Aber, sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod, nagalibot subong ang patrol, idulong naton sa inyo ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Kapag kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Ang naragway karon sa dalanan sa siyudad sa Bacolod, basa ang dalanon. So sa aton sining nga mga kauturan, extra na paghalong sa pagdala sang ila sining nga mga salakyan, especially kung duha guma mo, tatlo, kung apat nang dara, ang importante especially sa mga crossings, o kung mga crossing bala, extra gid no sa pagdala sang ila sining nga mga salakyan. I-check ana ya ang importante diriya karon suga ikaduha preno sang salakyan kag iban pa action of Fred no, especially ang guma number 1 diriya nga dapat i-check nila. And ang apila ka mga dalanon sa karon sa siyudad sa Bacolod ginalantaw taman action Fred, subong may mga suga na no, especially ang Burgos kung malabay ikaw sa dalan sang Lacson, even sa downtown area action Fred, gasiga ang suga, especially yung mga street lights tapon damo to gaugtas sus bisan gani ang portion sang Granada, portion action of Fred sang Estefania kaga iban pa damo gid action of Fred no, nga gaugtas bangod sa patay sigang nga suga ang ikalabanan, why gid action Fred no, pero subong ya paano may ara pa man, may ara naman nga suga no sa sini nga tinion. Ang pila naton nga mga kauturan sa karon ang amat-amat naman sa pangkilakaton action Fred, ang iban going sa area sang SM sa pagparehistro, and at the same time ang iba naton nga mga kauturan nga tinion na ang nagapanglakaton going man sa Burgos Public Market agud dito sa pagparindahan no. Sini nga tinion jutay pa lang ang naga-display sang isda action Fred no, ang nakit-an lang bigya kay na ang bangros kag ang tilapia pa so far kalabanan diriya halin man sa punong bangros karon ang 200 pesos, while ang tilapia ang 160 depende sa kada kuon kung dagko gidya is 180 pesos ang kada kilo. Now, ang nakit-an taman, ang kalabanan taman nga nakit-an sa karon action Fred sa pagbukas na sa merkado, amo ang mga manok sa karon. Ang manok action Fred kung whole chicken, ang imo sining nga baklon is 145 pesos kada kilo. Pero sa mga choice cuts abi, ang choice cuts siya kaangay sining pizzo o kung chicken thigh rolls o kung chicken legs, tanan ang bili sini 160 pesos ang kilo, kag ang atay of course 200 ang kada kilo. Dili mo kita action Fred sa karon na sa karne sang baboy ang unod is 250 pesos ang kilo, while ang mga choice cuts kagay sining pork chops kag pork belly kag iban pa ang 250 pesos kada kilo, while ang para sini o kung paras abi sa baboy is 170 pesos kag ang tiil is 170 pesos. Ang atay medyo nagnubo siya is 160 pesos kada kilo, while ang kasudlan diri action Fred may paaman padugo is 100 kang kada kilo. Diri naman kita sa karne naman sang baka nagapabilin sa gihapon nga 320 pesos ang kilo, while kung ma-order ka kansi bones 260 kag ang gaon diri is 270 pesos ang kada kilo. Ang sitwasyon sa siyudad sang Bacolod, nalakip na diri ang presyo sa pinaka mga pamalaklon, nagapanguna nga pamalaklon sa siyudad sang Bacolod, particular ang Burgos Public Market. Ang ginadulong sa inyo sang vitamin
Patrol with Aksyon na Nikiraw. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:11 na. Mabugnaw ang kagahon, mabagyuhon, anano ang ginaplano ninyo nga pamahaw karon nga aga. Ang manami ni kon mabugnaw bala, ning kagahon no, aros kaldo gid. Butahan mo itlog, ini gani manok bala, so daw sampat-sampat gini siya. Basta mo ning panahon, maaros ka, sos kampiyon, balhason ikaw. Makabakal ka pandisal nga init, aragay sa pagkanamit sang pamahaw, karon nga kaagahon. Ang gaserve si imo, ga kurog-kurog pa, kay bago lang tapos paligo, gatampi lang tuwalya, kay perte katugnaw, sos kampiyon nga pamahaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:12 na, una nga roll call, karon nga kagahon. Una gid, si Elvira Hilugo, good morning. Si Aquarius Maldita ako, bawari siya, good morning. Live nagamonitor sa Hong Kong, nya malakas ang typhoon dito. Maring, signal number 10 ba? Grabe ba? Signal number 10. Porte. Aso ages na kontensya. Gaso ganing 4 lagag 5. Kay Milili Oligo, good morning man. Kay Serwin Hogos, gapamatgigid. Murina Isconde Sarada, sa barangay Sibukawan, sa Isabela. Kay Milben Piñapel, good morning man. Si Milili Oligo Tamyawya, Banisa Star Mayo, Jinky Di Alagdon, Noel Amar kag Alex Muntisa. Si Ronnie Gordon, ara na siya. Si Florinda Bilya Campa, morning. Live, nagamonitor sa La Union. Kay Hinida Ordonez, good morning. Kay Jubalin Aldia, damyaw yada, Labia Jumel Milyares, sa Bacolod City, kag Pami Aldia, sa barangay Biso, ano ni Biaw, kag sa amon mapisan nga Kapitan Jumel Jan Salazar. Subong man kay Manjo Arniho, kay Krisya Blas, good morning. May lang nga pag-monitor karon nga kaagahon. Morning man na. Kay Judge Nap Diamante, kay Betty Lau sa Binalbagan, kay Robin Tampos sang LTO, kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Kay Dr. Raul Alibuga, dagaladlad ka na pamahaw mo nas dalom. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, gapangapin na ni. Kay Councilor Ronnie Torino sang Don Salvador Benedicto, kay John Agustin and family sa Kawayan, kay classmate Efren Pompirada sa Merkado sang Sumag. Nila kay Marvin C., kay John Hidalgo sa Manapla, si Pare Erning Huriliaga Bugtaw na ni. Si Ihado ko Richard Binos kag Toto Binos sang Barangay 4. Si Paring Istoy Querido Dabi bangon kag mag walking para pagsik alawas. Kay Michael Igmasin, subong man kay Roland Guarino, good morning. Gamonitor Guarino family sa Paglaom Village, taga Paglaom Village, good morning. Kay Chopilo Espanola Jr., good morning. Monitor kami dis, tagda sontre sa Hinigaran. Ariglado, porte, ang arangkada karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:15 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya. Radio Philippine Standard Time, las 4:18 na, libre nga medical check-up, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:19 na, tikang sang panahon. Wow, aporte, no? Ula untat ang pagtupa sang ulan. Ang sentro sang severe tropical storm Maring, ang ara sa 105 kilometro nasidlangan na aminan, nasidlangan sang Apare, Cagayan, nga may kabaskugon nga hangin, 95 kilometro tag sa kauras malapit sa sentro. May pagmulumadlos 105 kilometro tag sa kauras. Ang bagyong Maring, may mga signal ini, ginbatak ang signal numero 2. Kag ini siya makahalalit bangod sa kabaskog sang hangin sa Batanes, Cagayan, upod na ang Babuyan Islands, northern portion sang Isabela,
ining Palanan, Dibilakan, Macuranon, Iligan City, Tamauni, Cabagan, San Pablo, Santa Maria, Santo Tomas, Dilpin, Albano, Quirino, Gamo, Ruas, Malyig, Quezon, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Abra, Ilocos Norte, kag Ilocos Sur. Ginbatak man ang signal numero 1 sa pila ka bahin sang Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Ifugao, Benguet, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, Pampanga, Bulacan, northern portion sang Bataan, ining Samal, Murong, Dinalupihan, Abukay, Orane, Hermosa, kag northern portion sang Quezon, General Nakar, Infanta, upod na ang Polillo Islands kag Calaguas Island. Mabatyagan ang porte nga pagbo sang ulan. Labi na dito sa Batanes, northern portion sang Minlan, Cagayan, upod na ang Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Apayao, Abra, Mountain Province, Benguet, kag Subuman. Mabatyagan man ang pagtupa sang ulan sa nagkalain-lain nga kabronsyanan sa bilog nga pungsod Pilipinas nga magadala ini sang baha kag landslide. Extra nga paggalong porte gadala siya sang mabaskog wala untat nga pagtupa sang ulan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Muning da kay Angela Liarte gayon dato, kay Utay Benedicto, tamyaw kay Atan Iran, kag Chichi Alejano sang Sipalay, kay Hinida Ordonez sila tamyaw yaman, ang hinablo siya sa Montilla Paning Harilya, kag si Mariano Haranilia, good morning. Kay Martin Aliling, kay Leonilo Diploma, good morning. Monitor lang kami sa Silay. Si Leonilo Diploma. Wala ka mo audio. Basta gani nga may mga commercial kung kaisa sorigid. Kay wala giman ina audio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Standby. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Pamati ang lamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansanan mo ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Kamusta na si COVID? Puwerte na, no? May bagyo, may linog, may alboroto, ang mga bulkan, may ara baha, may ara landslide. Madamo na ang mga nagkalahalitan sa COVID kita. Naglabot na sa 136,822 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 423 kahapon nga adlaw. Nadugangan ang Negros Occidental sang 163, ginsundan sa Bacolod 111, probinsya sang Iloilo 51, sa Capiz 40, siyudad sang Iloilo 38, Guimaras 8, Aklan kag Antique may tag-anom samtang 364 ang bago nga recovery nga nagdala sa kabilugan 118,561 kag tatlo ang patay nga nagdala sa kabilugan 3,235. Ang Western Visayas may 14,995 kaaktibo nga kaso sang virus. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na, kay Angela Liarte gayon dato. Happy birthday sa bata ya. Si
Jury Gayondato Fernandez sa Kalumpang, Mulo, Zone, Iloilo City, kay Maricon Castillo sang Libanon. Good morning da, ginatamyaw ka mo. Kay Aisa Diasis Baloes, good morning. Watching live sa Puro 4 Ubay, Barangay Agisan. Good morning, taga-Agisan. Kay Evelyn ni Pamusino, mayong agaman. Kay Ters Vergara Sanso, ara siya, nagaupod sa aton, karon nga kaagahon, ga-monitor lang siya sa Moises Padilla. Kay Jose Mungcal Torilla, naga-monitor live sa Binalbagan. Dira kay Jenny Ulati ba? Si Aksyon Jenny Ulati. Jenny, good morning. Kay Richard Malayang, good morning. Monitor lang kami dia sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Morning sa inyo. May lang nga pagmonitor, extra nga pagalong kay ang baha landslide nagapadayon. Ara man imo ulan kahapon nga daw hindi mapunggan, daw hindi masaway, ga pinagusto lang. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Kay Rina Abad Piria, good morning sa mga pamilya Piria. Good morning lang. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Kamusta man ang syudad sa Bacolod ay gindayaw gali ni Bacolod Mayor Ebilio Leonardia, si Justin Baliro Cientos, top 4 ini sa Chemical Engineering Licensure Examination. Si Cientos ang naggraduar sa Kolehiyo San Agustin, Bacolod, kada kakuha sang 82.30% nga rating. Ginpahayag ni Mayor Leonardia nga ang performance ni Cientos ang magasilbi inspirasyon, nagahandom pa nga mangin engineer kag mga pamatanon. Gindayaw man sang alkalde ang pamilya ni Cientos, ang Kolehiyo San Agustin, Bacolod, kag ang iya mga manunodlo. Ba, timayo gid. Congrats gid. Bugal inasang Kolehiyo San Agustin. Of course, bugal sang syudad sang Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Kay Sili Malihan, good morning man. Kay Jose Cerces Haliares, morning. Avid listener sa Barangay Sumag, taga Barangay Sumag, good morning. Ariglado las 4:34 na, relax na makadali, pero sigurado, pagkatapos ang aton paid program, balikan ko gid kamo. Standby. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Action Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nawiyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ito on my part because the year na nagsulod ko, ito nagdamo din ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols.
Pamasobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa ato sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa ato sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Baka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Naman ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng bakba mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB, ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko o pwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB, magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46 na. Balik kita sa aton pagpangalagad
karon nga kaagahon. Madamo sa mga kahoy nga nagkalatumba, baw kahapon galantaw lang ko sang uyog sang kahoy, lubi kag iban pa daw ginanirbiyos ka man mo. Basi humagpaas bala. So sporte ho. Delikado yung bagyo mo basta may mabaskog ngangin. Delikado gid. Di ko nadlawan. Amo to nga ulan, gahumok ang duta. Duta lang diferensya nga daw gabok gawa ang hawid sang gamot sang lagko nga kahoy. Tumpilak na sigurado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Uy, 73 kaadlaw na lang. Pasko na. 80 dias na lang. Ba, wag kang na ang 2021. Saylo na kita sa tuig 2022. Ang pinakagarot kag pinakasadya nga tuig kay tuig sang eleksyon. Porte na yan mo. Basta eleksyon niya ga sinumbali. Daw di maintindihan na pakanto pakari sa aton mga kauturan. Kay Reste Awakay, nagamonitor live sa Iloilo sa Liganes. Kay Rot Antiquinia, morning ko no, dire sa Santo Niño Build, kay Madam Aping aga paluto para karinderya, yabana si Walter kuno, nanindahan na. Porte ba? Si Star Mayo, ari siya, oh. Star Mayo. Sige, sikatindahan siya. Sa Rochester, Minnesota. Star, good morning. Good afternoon dira sa inyo. Kay Aida Alunan, may lang nga pag-monitor. Upod-upod lang kita. Bisan gaduludapya ang mabugnaw nga hangin, painit-initonta sa pilanaton ka mga balita isyo itpulo panamyaw karon nga kaagahon. Bao, ang Oktubre ga pangilay. Pagkatapos ng Oktubre, ano gani? Nobyembre. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Kay Hilen, mga limutan, Iskanilya, nagamonitor sa Pulupandan. Aber diri kita. Nubo nga kadamuon sa napatay kagduga nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental na record kahapon. Balita Kapitolyo. Detalye siniupod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Makaligad ang pila ka semana naka-record gid man ang Negros Occidental sang pinakamanubo nga additional o kon new COVID-19 active cases kag nabuoban nga kadamuon sang dugang nga napatay. Ang datos sang Provincial Incident Management Team ko na PIMT as of kahapon October 12, 2021 nagapakita nga ang active cases sa Bogos ka probinsya ang yara sa 4,263 nagdugang sang siyam lamang ka mga kaso ikumparar sang October 11 nga ara sa 4,254. Kahapon October 12 may isa lamang ka dugang nga napatay, mas manubo ini ikumparar sa 15 sa nagligad nga Oktubre 11. Nabaluan nga ang gobyerno provincial nagpatigayon sa rapid antigen testing sa pila ka mga syudad kag munisipalidad agud to nga madeterminar ang average daily attack rate sa nakaligad nga semana. Sa initial nga 599 ka mga residente naging paidalom sa rapid antigen testing, 56 ang positibo sa COVID-19. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hinuvoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50. Ining hirit bala sa mga driver kag mga nagapanagiyas ang salakyan, mga operator sa kaplite. Ako yatod nga medyo pulupas anon sa publiko, pero kisabla pa sunaid man kita. Hamak mo nga asod-asod na pagsaka sang gatong, sus hindi magwanta. Porti ka mahal sang gatong subong. Ti mga driver ga panghakroyo, wala bring home. Isa gali kulang pang remittance sa tag-iya. Ti kisa daw maluoy ka mabala. Ti ano sa inyo, abi ko na kuya, sugot ko mo. Nga patong-patungan yutay ang bayad.
Tigaling may iba na ta nga mga utod nga daw medyo mareklamo naman nga daw medyo saka ng plitihan sa kapigado pa nga pangabuhi ay pandemya pa mo na bla. Pero kung ako pa magkuto na be, daw okay naman lang ko mo. Bulig para sa mga driver. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51. Si Star Mayo watching from Minneapolis kami. Aksyon Fred, ano ni Igen? Isakto niyong pag-pronounce ko, Star. Kay John Serna, mayong aga ko no sa tanan na. Muning nami iya kay ang iya pa nami tanan. Ang alin sa bata pakanto sa tigulang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nagkalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayakan palanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, lamon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga Action Radio Philippine Standard Time, las 4:59. Ang aton lang advice sa ginikanan ng kabataan, hindi gid pagpaubuga sa danaw, lunang kagiban pa ang leptospirosis delikado. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning. Si Imbong Jucampos sa Maaw nagamonitor. Si Di Anton Diaz ang Patria Village kapangagda kape. Kay Jinky Di Alagdon, morning ko no kay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montisa, Milili Uligo, Lily King, Miralyn Tibag, kagtanan nga pamilya ya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kamusta da sa USA? Ariglado relax anay balikan ko kamo pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad.
Aksyon Radyo Bacolod. 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito kadamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala. Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. O kapi-kapi kamuan.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Aber, arangkahon ta na ang mga balita naton dugay-dugay sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kay Christopher Samson, morning, nagamonitor siya. Tamyaw ko lang pamilya Samson, dira sa barangay Sibukaw, San Enrique, kay Tatay Budoy Samson, Nanay Ulay, from New Zealand with love. Ba, sa New Zealand siya. Si Utay Benedicto, Tamyaw Kapitan Sergio Lebre, Joseph Kalingkag, Joe Urulan, sang Baras-Barasan, si Palay. Kay Jerome Lipana, nagaupod man siya sa aton, karon nga kaagahon. Diri kita, mga balita naton sa puwersa sang aton kapulisan. Pulis Balita. Upod kita kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report kita sa Bacolod City Police Office. Dakogid ang kalipay kag na-boost ang moral sa kapulisan sa Police Station No. 1 matapos magindayaw ni PNP Chief Police General Guillermo Ilazar ang katahom kakatinlo sa Police Station No. 1. Sunod sa kay Police Major Arames Serona, hepe sa Police Station No. 1, nasa bulig sa bilog na puwersa sa kapulisan sa Station No. 1, napabilid nila si PNP Chief. Apisar nga ginatulugan sa Police Station No. 1 hindi permanente kanote apang nakitaan ni Lazar magintuman sa kapulisan ang iya city policy sa mapatigayon sa katinlo sang police station. Yes, grabe no, problem kami sa station 1 kaya at least na-appreciate ng Chief PNP ang among preparasyon niya pagpag-review, pag-organize sa police stations, nakitaan niya mag-inspections na diri nga ang police station 1 kasunod siya programa nga Intensified Cleanliness Program sa iya space ka na gindayaw niya ang station 1 kay organize kita although hindi standard police station ang amon opisina, hindi siya police model police station kay may model police station sa PNP pero sa amon lang sa LGU lang although kamay siya pero at least nakita ni PNP nga organize inlo maayo kitang pagplastar sang stations naman. And how do you feel right after din anunsyo you did sa inyong speech, Major? Yes, nalipaywan kami kay na-appreciate niya ang amon kitongka. Kamo na proud kita ang Station 1 nga nakitaan kit ang amon ginapungagit pala ang amon preparasyon nga na-appreciate kit ni Chief PNP. Kupuli Major, ma-maintain tani, mabisita man o kung hindi si Chief PNP? Yes, amo ginang gintingwaan namon kag amo ginang instructions ko man sa tao ko piling-tinggit kung ano ang pasada sa pag-inspection ni Chief PNP. Amo lang yapon maski wala mag-inspection, amo lang yapon ang pagpasada ng mga pinlocal organize ang police station 1. May dapat ka pasalamatan si Major? Yes, kapasalamat mo ko sa personnel sa police station 1 sa ilang support ng kooperasyon din sa amon ako nga city director nga nagkait man sa amon kahit sa amon kung ano nakahangay nga obrahon para hindi kami ma-posyon ni Chief PNP. Also, Fred, si Police Major Arames Serona, hepe sang Police Station No. 1. Ang ining report. Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Si Timay Kagmunit Lubaton upod si Gina Clavisillas sa Mambulak sila'y ginatamyaw kamo ni Milili Oligo. Mabalik kami pagkatapos ini. Desisyon 2022.
Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang mga inalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Uy, basi kung may bukol nga magtu... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 38-17. Una nga bula 38 kag 17. Second draw 13-20. Ikadua nga bula resulta 13 kag 20. Third draw 15-24. Ikatatlo nga bula resulta 15 kag 24. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 642 kita, jackpot 16 milyones 453,753. Resulta in any order 14, 4, 30, 2, 33, 22. Resulta sang 642 14, 4, 30, 2,
33 kag 22. Sa ilo kita 649 ang jackpot 74,673,439. Resulta in any order 10, 36, 20, 44, 3, 31. Resulta sang 649 10, 36, 20, 44, 3 kag 31. Sa ilo kita 658. Tatlo ang resulta. Ang jackpot mo dako na 181,276,124. Resulta in any order 3, 30, 45, 19, 16, 32. Resulta sang 658, 3, 30, 45, 19, 16, kag 32. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Bao kapiwid pandisal ko no, siling ni Di Anton Diaz ang Patria Village. Naming plo pangapi ba? Kay Erwin Di Catoria Gonzales, good morning. Sa kapihan ga monitor sila. Dira sa Maaw, kapihan ni Makmak, si Dina Descripito, good morning. Sa Barangay RSB sa La Carlota. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning. Taga Tangob na, good morning. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Gapalyar ang tutunlan tao. May pamangkot lang ko sa inyo. May asma bala ka mo. Wala untat nga pag Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag anong nagkalinlangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Aber, ang pilapagid ka mga balita nga ato natipon sa City Hall, siyudad sa Bacolod, no? May masubra 140,000 ang napatigayon nga COVID-19 testing. Detalyo po di Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Good morning, Action Fred. Masobra na sa 140,000 ka mga COVID testing ang napatigayon diri sa may syudad sa Bacolod sang nag-umpisa ang COVID pandemic. Ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center. Sa karon, mayara sang daily average nga 400 to 600 ka mga RT-PCR test kag saliva test ang mapatigayon diri sa may syudad. Kag cover the Action Fred ang iyaka Philippine Red Cross, 7 ka mga hospital sa Bacolod City, hagang Bacolod Respiratory Outpatient o kon BRO Center. Ginapahayag ni Sorongon Action Fred nga sa bahin sang BRO Center pa lamang 853 na ka mga RT-PCR test
ang napatigayon sa tinalikdan nga duha ka semana. Ginpathag ni Sorongon nga pagsaka sang COVID testing diri sa mga syudad ang bangudman sang swab all nga policy sang Bacolod City o kon pagpaidalom sa testing sa tanana nga close contact ka sang COVID positive. Total tested na, ito sa 140,000 no. Tapos, ang na-test natin, nag-average kita 400 to 500, 400 to 600 specimen per day. Nabatian si Dr. Chris Sorongon sang Bacolod EOC. Santon Plus Gold. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Kay Dodge Dalidada, good morning. Kag kay Ana Sinoro. Mabalik kami pagkatapos ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Salud. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition
for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022. Radio Philippine Standard Time, las 5:34. This time check is brought to you. Grabe ho, 11 na ang patay ginbilin si Bagyong si Maring Porteno. Ang gatong naman siling sang pila ka maninilag sa presyo sang gatong hasta pa kuno Disyembre, wala untat nga sakay. Por Dios, por Santo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na kay Art Tandoy, good morning. Kay Nimisha Roque sa Barangay Tangob, taga Tangob, good morning. Ba si Elizabeth Malakagamala, ari siya, Tamyaw Yakuno Apoya, Gabriel John Martino, sa iya ika-12 anyos na pagsukat birthday. Happy birthday, Gid. Kabay pamadamo pangakadlawan ang imo masaulog. Kay Barayuga Re, monitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Sige Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning. Kay Rimat Magmanuel Yoro, good morning. Sa pamilya Yoro Magbanwa kag Alintano, madamo gid nga salamat. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat
dampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na diri kita. Babae nga nagpataya STL dakop sa kapulisan sa Banwa sa La Castillana. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred, ako pining isa ka babae matapos nga nagpataya dira sang STL sa Mayashinda, Layagon, Barangay Lalagsan, Banwa sang La Castillana, tinelekdan nga hapon. Ining sospitsado ginkilala sa kay Amilin Pirucho, 20 anyos kag nagapuyo man sa nasambit nga lugar. Aksyon na Fred sa pagpanguna mismo ni Police Captain Runjen Darrell, OIC sang La Castillana PNP. Nagpatigayon sila sang anti-illegal gambling operation resulta sa pag-aresto sa nasambit nga suspek nga may bitbit gidyang mga kagamitan kaangay sang isa ka bundle sang intermediate action na Fred, isa man ka bullpen, kwarta nga nagabalor sa 350 pesos ginapatihan nga amoning pusta o kontaya kag isa ka cellphone. Nasambit nga suspitsado karon yara na nahunong sa La Castillana PNP.
Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon radyo Bacolod kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Samsan ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Kagaya na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Philippine Standard Time, las 5:47. Mga blatter entre pagkatapos ini. Don't just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making Philippine Standard Time, las 5:51. This time Evergreen
Action Radio Philippine Standard Time la 5:53 pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita Upod kita kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Fred, arestado ining tatlo ka ginaligar kawatan matapos nagpangawat sa Golden Field Commercial Complex kahapon. Ning suspect aging kilala kanday Lenon Villarin, 19 anyos, residente sa Barangay Vista Alegre. Kag-arestado maning upod sini nga si Brian Joseph Magalang, 27 anyos. Kaganing si Ryan Canjasan, 36 anyos, lusay ng Kapuyo sa Barangay Singkang Airport. Nausunod diri kay Police Staff Sergeant Chris de Quismol. Ning tatlo ang gin-aresto sa security guard nga si Diosdado Escobar. Matapos kinsulod ining Casino Filipino sa area sa Golden Field Commercial Complex. Kaga na-recover sa ila actual nga posisyon ining kinawatan nga 4 ka piraso sang circuit breaker, valor 100,000 pesos. Nakuha man sa ila ining backpack nga may unod man nga mga assorted tools. Kaga isa ka unit sang tricycle nga ginapatihan. Umuni ang ginsakyan sining mga kawatan. Ining tatlo ang kaga detenido karon sa custodial facility sang police station number 8. Report sa patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time la 5:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Standard Time, las 5:59. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.